Mga kapuso, pila ka mga nasunugan sa San Pedro Molo, emosyonal nga gindumdum ang ilan ng eksperyensya sa sunog kahapon. Pila ka mga pamilya nagakuha sang kusog sa ila hugot nga pagtuo. Si John Sala nakatutok live sa Molo 1 Elementary School sa Iloilo City. John? Jared, padayon subong ang pag-aabot sa mga buli gikan sa nagkalain-lain yung mga pribado nga individual, organisasyon kag mga kompanya para sa 48 tanan ka mga pamilya nga nahalitan sang sunog nga nagluntad sa Barangay San Pedro Molo. Diri sa Molo 1 Elementary School, padayon subong ang tagtaganay sang relief goods. Mabudlay ang pagkinahanglan batunon. Suno kay Manang Melrose ang nadangtan sa ila balay matapos nagluntad ang sunog kahapon sang udto. Naabuman ang balay sa iya magulang nga bago lang kuntani na human matapos ang pila ka tuig nga pagpatukod sini. Gabi man nga paningwa sa maut. Wala. Hindi lang kami bisan sila di pag Manila tanan di ka ginpang pundar bla. Sa pagpanilo naman ni Manong Romel sa ila balay nga naupos man sa sunog, nakit-an sini ang titulo sang iya duta sa probinsya. Apang ang saving sini para kuntani sa tuition sang iya bata ang wala gid masalbar. Asa na bala sa pila mo katuig nga ginpundar nga pitik sintas lang by minutes. Why not? Sa dayman ng Melrose kag Manong Romel, ang duwalang sa 48 ka mga pamilya na halitan sang sunog. Temporaryo sila nga nagatiner sa evacuation center sa Molo 1 Elementary School. Pati ang boske nga ini, wala man nakaluwas. Si Abdul Aziz, nga tumandok sang Marawi, nagapanawagan sa mga kasubong sini nga Muslim nga buligan sila sa pagpatukod liwat sa ila moske. Napakasakit sa loob na ganitong nangyari, lalo na dito sa moske namin. Masakit sa amin lahat. Nagakabalaka si Abdul Aziz upod ang Muslim community kung sa diin sila masimba. Ilabi na nga sa isa ka adlaw, 5 ka beses sila kung magpangamuyo. Ginakabig naman nga milagros ang pamilya Cordova ang pagkasalbar sa sunog sa mga imahin sang santos sa ila altar. Nasunog ang ila pader, apang wala gid nahalita ng ila mga santos. Pagsaysay ni Manang Cecilia, ang imahin nila sang Black Nazarene ang ila ginpulot lang matapos ginhaboy sang kasilingan. Inipakuno ang posible nagsalbar sa ila. Nasunog na ang dingding. Pero ang Santos harap pa ya Japon. Butsilingon, gingabayan niya gid kami. Amo man naguro reson ang rason sa mga tao guro nga kinahanglan gid pagtuo sa Ginoo. Isa sa natutukan sa BFP nga rason sang sunog ang palyado nga linya sang kuryente. Electrical in nature, sir. Kagulat naman nga nakasaut ang iba niya possibility, sir, nga may intentional, sir. Muna nagkuha na kami evidence, sir, para masigurado. Gintingon sa news team mako ang bahin sang pamilyang ginatudlo ginhalinan sang kalayo apang nagpaiway na nga maghatag sang pahayag. Nagdangat naman sa malapit 4 million pesos ang halit niya gidbinin sang sunog. Jared, suno sa mga nasunugan, nagapanguna nila nga kinahanglan subong ang mga financial assistance kaga construction materials para liwat na makapatukod sa ilang mga balay. Jared? Maraming salamat sa update, Kapuso John Sala.